Sa Balita International, 15 patay matapos ang pag-alburuto sa Bulkan, Congo. Sa Balita sa Sports, Atlanta Hawks, daog naman batok sa New York Knicks sa ilang Game 1. Balita Entertainment, BTS, Hakor Awards sa Billboard Music Awards. Samtang sa Balita Special, aton padayon ang istoryahan ang mga baby names na hindi pwede pangalan sa mga bata sa iban nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. 5-2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies naman ang nag-apekto sa bugos nga Pilipinas. Ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental, kag Bacolod City, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan o kung pagpanaguob bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan ng huyop sang hangin gikan na sidlangan na bagat na nasidlangan ang mapatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay naman tubtob kasarangan ng pagdapya sang balod. Ang taob, las 9:54 karon nga aga, kag ang hunas, las 4:49 naman karon sa hapon. Ang adlaw na butlak, las 5:21 kay na, magatunod naman las 6:01 karon sa gabi. Ang temperatura mapatyagan sa 26 degrees Celsius, tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for Good morning sa aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor sa Facebook. Dira sa kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, USA. Good morning dira sa inyo. Kag kay Doc Matthew Mayo. Good morning, Dr. Matthew Mayo sang Mayo Clinic sa Rochester, Minnesota. Alex Montesa, Homa Lumena, subong sa kay Alan Marlinko. Live streaming sa La Carlota City. Jesselyn Andrada Tiangson, watching from from Mansilingan. Good morning kay Glenda Tiangson. Pretty Mahilom, kag kay Dina Magbato Malabago, watching live sa Locotan, Cabancalan City. Kay Migot Maui Kanyada Jr. Good morning dira sa imo pre Maui. Kumusta na ang imo dira nga pangabuhi? Sige. Nila Tarosan sa Purok 20, Barangay Alangilan. Joabel Vargas Belio, kay Sol Lama Barnacha sa Wadika, Bacolod. Greet niya lang ang nanay niya sa Barangay Handumanan. Paayo gid kuno sa imo nanay. Sa kay Homa Lumena Arnold Biadayo, good morning man. Kay Lucila Perartilia, maing agaman. Kay Doña Elena Alegarbes, good morning dira sa imo sa Talisay City. Primo de la Cruz, good morning man. Aksyon Radio live from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Good morning gid sa inyo. Kag dira sa kay Yasakate Cardones, good morning man. Kay Karen Espileta. Classmate ko Lilian Bermudez, good morning dira sa imo sa Melbourne, Australia. Ginag-greet sila nga ang batch namon nga si Shirley Zamora. Si Shirley gali amon ni sa si Che Zamora gali. Okay. Oo, amon ni sa si Che Zamora. So batchmate mo? Yes, batchmate ko ni siya. Kag may birthday sa subong na remember ko pa ni nga nagapang-invite ni siya sa birthday niya subong. From batch 81 RTNHS Bago City. Ginatamyaw ka Shirley ni Lilian from Melbourne, Australia. Okay. Russell Gomez, good morning man. Kag Roy Linda sa Manapla, no? May agadera sa imo. Ang Linda hindi pwede nga ngalan sa din ganito. Hindi nga country to. Do Saudi Arabia. Saudi Arabia tong Linda. Kay Ma'am Linda, Saudi Arabia. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kag especially kuno ginatami man Malaka family, sa kay Sani Kayaw Gamala family, kag
sa iya manalad ilog niya si Sunny Kayaw, no? Si kita mo? Kaya. Ma'am Elizabeth. Si Ma'am Lucila Perartilla, siya nga program di ko nagagali. Siya nga ang course ng kwan sang kadalagaan sang agrikultura, School on the Air on Smart Rice Agriculture every Thursday and Friday 4 to 4:30 a.m. over Aksyon Radio Bacolod. Siya nga program siya si nagala. Ma'am Lucila Perartilla sang Provincial Agriculturist Office. Good morning sa imo, ma'am. Yes. Lanskit Makilan, watching live from Barangay Matabang, Talisay City. Jocelyn Delphine, greet niya lang ang amiga niya nga taga Barangay 39. Si Jenicel Diaz. Sige, go. Good morning, man. Kay... Mini sino ka to, man? Oliadas from Tucson. Si Mini Oliadas. From Tucson, Arizona. Okay. Sige. Sige. Karon naman iban ha, standby sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating nagapanguna ng mga balita lokal, wala sang tree cutting permit yung in-issue ang Senro Bago sa gintapas ng mga mangrove sa Sumag River. Sunod kay Senro Bago Chief John Nathaniel Hirangaya, wala sa may nawaton nga application na inatratapan nga nagakuha permit sa pagtapas ng mangrove. Duwa pa ni Hirangaya, ila na ginapreparar ang kaso nga paglapas sa Republic Act 7161 batok kay Engineer Andres Tacolod nga ipasakay ni sa Regional Trial Court sa Bacolod karon nga semana. Ginklaro ni Hirangaya nga magatutok lamang ang ila tratapan sa pagtapas sang mangrove samtang iban nga aktibidad kaangay sang pag-reclaim sang Sumag River ang sa idalom sang jurisdiksyon sang Philippine Reclamation Authority kag DPWH. Kahapon sa aga Lunes nagsapol si Hirangaya upod ang complainant nga si punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumag kag pila ka mga katapos sang Fisher Folks Association. Tugtog karon wala pa sa opisyal nga pahayag ng pagwa ang ginareklamo nga si Tacolod. So, size pa namon ang kuanbi, ang complaint. Okay. Ano na siya? Pero sir, wala kami naka-issue sang tree cutting permit, sir. Wala. Kamo na siyang butlingon nga illegal ang pagutod sa mangrove. Okay. That application, sir, pending. Wala man pending application. Wala. Ang kabayan sa pahayag ni Senro Bago Head Joan Harangaya. Gen kumpirma ni Barangay Sumag punong Barangay Rodney Carmona nga nabato na sa National Office ng Department of Environment and Natural Resources ang ilang nga sulat may angot sa ginareklamo nga reclamation sa suba sang Sumag. Suno kay Carmona base sa tracking record sa ginpadala nga sulat pinaagi sa isa ka courier service na butang nga nabato na sa opisina sang DNR sa syudad sang Quezon ang sulat. Magahulat ang sabat o kung sang sabat si Carmona sa DNR may angot sa amo nga reklamo. Samtang naglao man si Carmona nga maging positibo ang tikang o kondisisyon sang sangguniang panglungsod sang Bacolod may angot sa ila hingyo nga pauntaton ang ila ginalegar illegal nga construction sa suba nga sakop sang ila barangay. Ginpahayag ni Carmona nga subong adlaw magapatigayon sa committee hearing si Councilor Carl Lopez agod talakayon ang amo nga issue. Wala magtambong sa hearing ang natudlo nagapatigayon sa illegal nga reclamation sa Sumag River. Suno kay Sumag punong barangay Rodney Carmona, nagtawag lamang si Engineer Andres Tacolod sa Senro kag nagsiling nga ipadayon lang ang plano nga pagbasaka sang kaso. Sunod naman kay Carmona, mas maayo kung tani kung nakatambong si Tacolod agud maistoryahan ang mga problema. Luyag may maluan ni Carmona ang plano ni Tacolod kung nga nagpatigayon sang kaangay nga proyekto. Sa hearing, napamatudan nga wala sang permit gikan sa Senro ang pagpangtapas sang mangrove o kung bakhaw. Dugang ba nagdesisyon ang Senro nga mapasaka sang kaso bato kay Tacolod bagod sa pagpangtapas sang mangrove. Magapadalaman sa sulat si Carmona sa Philippine Reclamation Authority agud ipalambot ang ilang ginaligar illegal nga reclamation sa suba.
Magalabot sa 11 ka purok ang maghimo mapektuhan kung magpadayon ang reclamation sa baba sa suba nga sakop sang barangay Sumag, syudad sang Bacolod. Sunod kay punong barangay Rodney Carmona, kung magpadayon ang reclamation makitid ang baba sang suba, kagapektado ang alagyan sang tubig. Bangod sini kung mag-ulan, mabahaan ang mananubuan nga purok sa Sumag. Ang maapektado nga purok ang mga purok Fatima, San Jose, Mabinuligon 1, Mabinuligon 2, Kaisahan, Providence, Santo Niño, Brotherhood na Minami 1 kag 2. Samtang nakahold sa karon ang 11 ka mga request nga tree cutting permits ang DPWH Bacolod District Engineering Office sa Centro Bago City. Sunod kay Centro Bago Chief Joan Nathaniel Hirangaya, ang 11 ka request ng DPWH ang para sa ilang mga proyekto sa nagkalain nga barangay sa Bacolod lakip na sa Singkang Airport, Granada, Alangilan, Granada o kuna Sumag kag Sumag. Gipatag ni Hirangaya nga on hold ini sa karon tugtog nga maresolbar ang isyu sa pagtapas ang kahoy sa Bacolod Old Airport. Sunod kay Hirangaya, amo ini ang risgo sang development bagod mayara sang impact sa dunang manggad. Samtang gitbahing ni Rangaya nga iya ginaabi-abi ang kaso ng in-file sa Ombudsman sa isa ka anti-graft group angot sa pagtapas sang kahoy sa Bacolod Old Airport. Dugang pa sini, ang ipasang kaso ang magatag sa ila sang tsansa nga magsabat sa nagkaigo nga forum. Ginpatag ni Rangaya, nag-akto lamang sila base man sa rules and regulations. Na 11 pa gani pero gin-hold anay namon para nga mai-resolve anay kay ini siya is for for the good sang pagtanaw nila is for public service sa inang development no. So amo man gihapon ang matabo nga ang ato na intention is noble. Sa iban nga balita lokal, masobra na sa 90% sa Sinovac kag 43% sa AstraZeneca vaccines nga nagabot sa Negros Occidental. Ang bakuna na sa mga dapat bakunahan kontra COVID-19. Ini ang ginpayag ni Governor Bong Lacson samtang nagapadaya ng mass vaccination sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Residences, syudad sang Bacolod. Sunod sa gobernador, hindi palareho ang pagpanagtag sang bakuna sa mga local government units bangod ginatagan subong sang prioridad ang National Capital Region o NCR Plus 8. Apang iyagin klaro nga ginpasalig ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga tagan man sang prioridad ang Western Visayas bangod sa madamo nga kaso sang COVID-19 labi na sa Iloilo kag Negros Occidental. Bangod sini ginalauman sang gobernador nga sa masunod nga adlaw may madamo na nga doses sang COVID-19 vaccines ang magaabot sa probinsya. Samtang magadeklarar si Bacolod Mayor Evilio Lunar Diaz ang suporta sang League of Cities of the Philippines sa panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte kag sang Presidential Anti-Corruption Commission para tapnaon ang korupsyon sa pungsod. Base sa advisory gikan sa syudad, ang deklarasyon ang imuon kadungan sa opisyal nga paglunsar sang Project Kasangga, Tokhang kontra Korupsyon. Isa ka programa nga nagapromote sang maayong panggobyerno, transparency, accountability sa public service. Ang launching ang gin-organize sang Anti-Red Tape Authority kag Union of Local Authorities of the Philippines kung ulap. Si Leonardia sa nibluan ang presidente sang League of Cities of the Philippines kag Executive Vice President sang ulap. Nagapadayon ang istrikto nga monitoring sa City Agriculture's Office upod ang Task Force Butagoy kag koordinasyon sa probinsya sa mga pork products gikan sa Luzon kag Mindanao. Madumduman una nga nagpapanaog si Mayor Bing Leonardia sa executive order nga ginadilian nga makasulod ang mga pork products gikan sa Luzon kag Mindanao bilang precautionary measure kontra ASF. Damlag lang nagpagwasang mando si Presidente Rodrigo Duterte nga nagapaydalom sa bugos nga Pilipinas sa state of emergency bangod sa ASF nga nagapekto sa pila ka mga rehiyon. Sunod kay City Agriculturist Attorney Goldwyn Nifras, nagapasalamat ini bangod nagapabilin nga ASF free ang Bacolod ka nagapasiguro nga padaan ang ilang monitoring. Nagpangabay si Nifras sa mga nagasagod sang baboy nga kung mahimo likawan anay ang paghatag sang damog sa baboy bangod may posibilidad nga mga processed food ang mayara sang ASF virus. Sunod sa department head nga wala sang problema sa supply sang baboy sa syudad nga ginakuha ang supply diri lokal. Baligyaanay sang COVID-19 vaccine kag vaccination slots ginapaimbestigahan sa NBI. Samtang 63% sa mga Pinoy mas ginapili ang bakuna nga himo sa Estados Unidos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Maria Rivera Murayama dira sa Okinawa, Japan. Good morning dira sa imo. Mayang. Si Mayang siya kasi Maria mo. Mayang o mayak. Pili ka lang da, mayang o kun mayak. Sa kay Lornalyn Luxan Ballesteros, kay Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning. Siya ni nagdalada sa isa ka tray nga. Yes. Ano kuya wala kuyaw? Kay, yun na, nag-order ka, how? Wala, Wala diba? di gaway mo kong balo nga baligya. Kay, wala na yung buhok, bigay do salag. Daway mo kong kabalo nga ginabaligya da. Gali ka? Tis, Dali order kabalo ka? nga subong dayon. Oh, timan. Dadanin dungan lang sige mo kung mag-order ka. Ate, sige, so wala to man, maubos ako niya Daw nga ginorder. sakop mo man ko na mag-orderanay nga daw wala mo na Gani sakop man, subong nga. nalimtan ko ganyan sa coupon ka Sige lang. Sakop mo ko gani sa ano gani panawag niya ng sausage lang gani na. Hungarian sausage, kado hindi man chindi. Sige lang importante. Ito din di man ni Hungarian daw chorizo man eh. Nano, action boy, no? Sige lang, okay lang. Sige lang. Pero hindi tatuya kay Miss Liza, nakabakal ya, ha? Ay, hindi. tatuya kay Miss Liza, ya. Ambot kasi no, ito yung ngalan. Nakita ko lang to sa Bacolod Buy and Sell. Hindi So, nyo man to gali ya. Kuhaan ka Hindi le? naman to kilala ni Action Liza. Yan. Kaya gilan to naman, doon ka nami, isang tsura, balahaw. Gali kay tsura lang. So next time sa trusted, gid nga mabakal. Kwanto ko to, dokat kalon to sakon ko. Luto mo da ko ano Hungarian. Ang luto ko to chorizo. Miss Van Mayo, good afternoon ko no. Kag upod sa mga buddies niya sa Minnesota. Chris Carpol Javier,
Chris. Kay si Christy siya. Carrie Paul, Javier Tanatan, open na kamo dira. Oh, ay, na-open open sila? na, open na. Uy, open na. Open na ang Uy, Cocoville very Grills and good, Seafoods Restaurant located at Banga, Mayor San Enrique. Karina kamo diri Aksyon Dorel. Sige, makakita ay kami ni Dennis nagida Action Boy. Kasi syempre, piton siya mo na. Welcome gid mga taga-Aksyon Radio. Upod nyo si GM da. JM doon gina ko si JM timing duty subong ni JM. GM doon ka gid ko no. Sa Itugon ka Pasan to. Enrique ta JM Schedule na dang imo nga mga ano. Bisan Sunday open da. Mangkoton tabi si Miss Christy kung open bisan Sunday. Sige Kay Nilda Yutes, good morning man. Kag kay Lito Dayap. Frank Lial, good morning ko no sa tiyo niya nga si Marcelo Piñafiel, kay tita niya Helen, kay MR, kay Tantan, halin kay Nonoy sa Saudi Arabia. Teresa Linakayaw, ginagreet niya lang si sa tita niya, mother ni Grace Linaha. Okay. Happy birthday sa mother ni Grace Linaha. Okay. Michael John Season, happy listening man sa Purok Brotherhood Barangay Sumag. Allen Louis Himotea, watching from Linaon, Kawayan. Irene Gante Juanites Petwa, sa kay Enting Piloriana, from Punta Balyo, si Palay City. Hindi ba sila ni Juan, taga Punta Balyo na? Sila ni Jonathan, de? Basi kung hindi sila sa Punta Balyo, ari sa Puno Balyo, bro. Basi, guro. Or sa tunga-tunga balyo. O sa tunga-tunga Balyo, no? Balanta lang na karon kung mag-comment siya kung taga-diin siya. Correct? No, basta kung di siya sa punta, either sa puno siya, no? Oo. Ay, nag-bisyo aton live ko, no? Ay, Si Antonio Flores, good morning man sa imo. Nagabiyahe sa taxi. E-taxi, no? Sa naga-monitor samtang nagabiyahe. Thank you very much, Antonio Flores. Yes, thank you. Sa aton dira nga mga OTTG bla? OTTG, sakto? Operation Tulong Task Group. Good morning dira sa inyo, no? Mga kaimigo ta Nunoy Manggubat, may agada. Kay Rudy Gonzales, good morning man. Si ano na no? Si Rudy Manog. Rudy Manoghilot. Yes, Perfect. Rudy Gonzales. Namigid man siya maghilot. Yes. Well recommended. Well recommended. With Kung wala 100 ka bali, star. After sang hilot, may anak ka na bali. Ay na, lalaki mo man. Hindi mo. Kaya kabalo ka, wala ka bali, mapahilot ka. Kundi balik ka. Imo na yasala. Hindi na yasala ni nung Rudy Manoghilot. Okay. Sakay Ana Sinoro, kag Sambulawan, agali si Kwan niya. Si Jonathan. Sambulawan. Sambulawan, sa Piak ka sityo. Kilalahay sila. Kilala siya. Si Pwerte, no? kilala siya ni Inting. Sakay Kagawad Melchor Baroka Rombines dira sa may Hinubaan. Yes, kag tanan Barangay of 1. course nga tanan of course Action Boy nga Taga Hinubaan. Yes. Sa Kag Alagad staff Radio. Sa Alagad Radio. Yes, good morning dira sa inyo sa Alagad Radio. Kay amigo ta Eric Tinerefi, good morning dira kay Alagad Kevin Henry. Sa Alagad Radio. May talam niya, wala naman ta karon nga On air. produce sang Green Chef. Abi bila ka mo ng muscle sige nahambal mo yan. Maskulo bla. Muscles. Si Muscle diya. Muscles. Sige. Sige. So talam yawon ta naman sila karon mga taga kuan na sila. Taga recreo, hindi. Dali lang. Hindi lang ko sure kung taga-diin sila, be. Wala man binakabot Action Boy kung diin sila. Basta, mga taga-green muscle grower. Man. Great man ni Chechi Salitario, si Tuyang, nga naga-birthday subong. Ang halin sa iya nagapalangga nga pamilya, Solitario kag Sentino. Anlin, Mabaling, okay. Si Tito Mumawi kanyada nag-message di bago lang Anong balya? Why man ang kumusta na sa tingin kumusta ko man, ikaw kumusta ka na da kagang imo nga daw ang di pa ko nasupol ko kang imo nga pangabuhi. Ngayon tanong mo na kumusta ko Talagi to. kamusta mo ang Pink Ivy? Standby na sa mga balita national.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32, detalye na sang mga balita nasyonal. Nag-intra na ang National Bureau of Investigation sa ginaligar baligyanay sang COVID-19 vaccine kag vaccination slots. Suno kay Justice Secretary Menardo Guevara, yan na ginatagan sa instruksyon si NBI Officer in Charge Eric Distor nga manduan ang Cybercrime Division nga imbestigahan ang isyu kasunod sang request ni Metropolitan Manila Development Authority Chairperson Ben-Hur Abalus. Sa separadong investigasyon, gin-report sa Philippine National Police nga nakilala na sa otoridad ang pila ka mga persona nga involvado sa sini nga issue. Ginaduso sa karon sa Octa Research Group sa Gobyerno Nasyonal nga bakunahan ang 50% sa populasyon sa NCR kag anong pakalugar nga ginakabig high risk sa COVID-19 sa tuyo nga malabot ang herd immunity. Sunod sa Octa, hindi mga kinahanglan sa 15.96 milyones ka doses para sa kabilugan nga 7.98 ka milyon nga populasyon. Palayag pa sang Octa, kinahanglan nga makabakuna sa 30-40% sa populasyon sa moderate high risk areas kay 20-30% naman sa populasyon sa moderate risk areas. Kalakip sa mga lugar nga ginakabig high risk areas, amo ang Tugigaraw, Santiago, Baguio, Cainta, Cebu, kag Imos bungod sa ilang mataas nga COVID-19 attack rates. Ginpahayag naman sang Malacanang nagpasaka sa kumpiyansa sa publiko nga magsalig sa bakuna nga gin-develop sang Chinese firm ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpabakuna sang anti-COVID-19 vaccine sang Sinopharm nga isaman ka Chinese firm. Sa nabaluan, nagbaton si Duterte sang Sinopharm vaccine sa pihak nga wala panatagan sang Emergency Use Authorization sa Philippine Food and Drug Administration. Ginhimo ni Roque ang pahayag bilang sabat sa pamangkot kun nga ginpressure sang gobyerno ang publiko nga saligan ang bakuna nga may EUA gikan sa FDA sa pihak ng presidente mismo nagpabakuna sang brand nga wala pa sang EUA. Manubo sa 1% sa nagbaton sing COVID-19 vaccine sa naka-eksperyensya sang tumalagsahon nga serious side effects. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, 0.01 to 0.12% ang na-report nga side effects nga serious samtang 1.10% ang non-serious. Masobra na sa 4 milyones ka mga COVID-19 vaccines ang nabakuna sa Pilipinas, 3.1 milyones para sa first dose kag 949,000 para sa second dose. Liwat nga nagpasiguro si Verriere sa publiko nga tanan nga COVID-19 vaccines nga may emergency use authorization ang safe kag epektibo. Una na nga nagpasiguro ang Health Department nga paibaloon ang lugar sa o kung ang sa lugar sa vaccination ang brand nga usaron sa mga pabakuna. Nagwa naman sa 2021 nga Social Weather Station Survey nga 63% sa mga Pinoy ang mas pilion nga magbaton sang bakuna nga gin-manufacture sa Estados Unidos agud maproteksyonan ang lawas batok sa COVID-19. Sa survey nga gipatigan sa Abril 28 tudo Mayo 2, gin-dominar sa US ang listahan para sa preferred sources ng bakuna. Ini ang ginasundan sa Japan 19%, Australia 13%, United Kingdom 13%, Canada 12%, Russia 12%, Germany 8%, Korea 6% kag India 3%. Duwa lamang ka porsyento nagpili sa napulo ka pungsod samtang 12% ang naghatag sang sabat. Wala pa sang may na-record ang DILG nga insidente sa mga politiko nga nagausar sa COVID-19 response para i-promote ang ilang kawilingon antes sa Mayo 2022 nga eleksyon. Sunod kay DILG Undersecretary kag Spokesperson Jonathan Malaya, wala pa sang may na-monitor nga local official nga ginausar ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mga pigado kag vaccination program para sa ila political gain. Ginpahayag man ni Malaya ang probisyon sa 2021 General Appropriations Act nga ginadilian ang pagbutang sa ngalan kag litrato sa mga public official sa mga proyekto sa gobyerno. Nagpangabay si Malaya sa publiko nga kung may masaksihan nga insidente mag-report sa DILG para ini ang imbestigahan. Una na nga nagpandam Sunday Senators Richard Gordon kag Sani Angara batok sa nagausar sa vaccination program para sa politika. Ang aton dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga kaksyon.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sige, kada na din. Kamusta ka na da? Arang wala pa man ara na, gapon pa. Okay. Gapon pa ara na. Gapon para na. Ano na action boy? Ara na limula pa. Ara na, kahapon pa. Ate, sige. May sweldo mo para tapos bulan, ara na gapon. Grabe ka advance ba? Sana all. Amo ginang ginasana all sang tanan action boy. Siling ni Tito Mumawi Kanyadas, taga nami uno ni siya. Okay. So kung magkadto ka sumag, magkuha ka to sa imo nga pink ivy. Oo. Kadto ka sa nami uno. Hindi ka sa dos ha? Oo. Kaya hindi ka sa lain-lain Di uno na siya ha. dampi man? Dira sa may tubangan lang sa nga high school dampi ah. Ang nami uno. Ate katulto ko na. Hindi ka magkadto sa lain-lain uno. Sa nami uno kagid. nami-nami, Hindi ka yeah. magkadto sa nami dos. Oo. Sa Kay nami uno gid siya kagid. gani. Kabudlay. Sige lang tultulon lang na. Sige. Amo man sa brotherhood sila ni Michael Season. Kilalahay sila. Asa ko na nagabagyo so una vlog magbagyo ka taas tubig na ang area mo. Okay. Subong ya gataas magyapon. Siguro basi kun way maguro kun way bagyo. Kasabad ba? Nagatulong atop to. Bida kun way ulan way man nagatulo. Nga, correct. So, sige, go. Sige Kay Rex Galos, good morning man sa imo. Ana Sinaro. Sinuro. Sinoro gali. Tanan nga taga Lagranhala, Carlota. Good morning. Nagapamati gid siya. Salamat. Vanessa Mayo, naga-dinner sila subong. Eat well. Eat well and enjoy your dinner with Doc, my buddy. Doc Matthew Mayo. Buddy. Buddy. Yes. How are you, buddy? Oo. Halong gid kita kuno hambal ni Ana Sinora. Salamat gid. Sige, ikaw man halong. Tita Jocelyn Nang, good morning. Loli ni Caitlin. Loli ni Caitlin. Musta nang ihada ko man? Gani la ka pabatsyag no. Anay nagadibo na siya daw. Anay nakakuha na siya sang blue bill niya. Wala na siya kapabatsyag. Sige, kay Marlene Adelar Sikihor. Good morning da sa may Firmville, Pahanukoy. Yes. Okay, Robilyn Aguarin. Good morning man. Dra sa may Manila. Si Naj Arlos. Jan. Jan. Ginsoleya Goro. Ba si Naj giniya? May nga alam lang nga Naj. Si Jan na. Kilalay ka mo. Sige. Jan. Hindi kayo kapila ko na siya makita. Di Jan Arlos na siya. Okay. Ginapatalang-talang niya lang tana. Nano ni siya, kapi-kapi lang di balay, awal gasakit. Gapasakit naman sang tiil ko. Gapasakit. Di gapasakit. Gapasakit naman sang tiil ko. Arthritis guro Ahay. Hindi
na magkaon sa ginadilian sa arthritis. Para likaw sa arthritis. So, double action boy, wala siya gakaon sa mga gapa-arthritis. Sina ko? Oh, Siyempre. why kaya gakaon man sa nga makaon ang kauno ko na kay para arthritis niyo muna. Gakaon man siya, pero in moderation. Char, sana all in moderation. Bongga. Sila ni Doc Mayo. Hello, buddy boy, and hi, Miss Beautiful Dorel. Hello, Doc Mayo! How are you today? How are you today? Ay, Australian na yung English ang imo ya. Ano ko yung bala? Kami chidiyan talaga po ni Doc Mayo. How are you today? Ano naman na yan? How are you to die? To die. To die na yan sa Australian na yan. To die and to live. EJ Manalo, good morning man. Kag sa kay Encarnacion Belar Amarante sa poblasyon Bago City, good morning. Dra kay Binong 70. Kag kay F-Smart Tadeo Salcedo, Mike Agaman, monitoring lang from Tanza, Cavite. No? Kagawad ulaya balahon, Mike Agadra sa imo sa barangay Kabog. Sige, nakakuha na siya yan, naka-second dose na siya isang bakuna mo. Sa diyan? Sila balok ka mga frontliners ba na sila mo? Ati Mayo na action boy. At di palang tagan, subong arat sa A3. 3. But sila ngon, A1, iningkwan la healthcare workers. Yes. Ang A2 amo ni sa ang senior citizens. Ang A3 amo na ang with comorbidities. Kita sa media A4. A4 patanat unless siguro nga may comorbidity ka. Pwede ka da. Pero sa akon ti nakapa-inject kuya ka may comorbidity kuya mo. Hindi na ako manugid kung anong akong comorbidity. Hindi lang pagsugid nga may hubag ka sa buli mo. Ang hubag mo hindi na rason nga makababakunahan ka. So hindi ta nakapagusto kay may guidelines na sa World Health Organization mo. Ang bakuna sa mga ginapang injection sa aton, donation pa ni tanan sa COVAX facility mo. Correct. Tanan ni donation pa ni. So inang Dapat gina-donate sa aton, may kuha na sa may guidelines. Nga mo lang isang dapat makunahan. Okay? Hindi na kapag gusto din yung sino Kaya kapag kung hindi mo makuna. pag sundon, basta magsunggod ang COVAX, kaya hindi na Bawion. sila maghatag. Kaya bawion. Kaya hindi na maghatag. Naglapas ka sa guidelines. Yes. Rochelle Fulgencio Susana sa Barangay Pandanon, DSB. Richard Daet Pacheco, good morning man. Ano tang nambal ni Van nga tama action Dorel? Otay Benedicto. Atong good how are you today? Diba? Yan hindi na yan si Doc. Kaya sana, hambalo mo na kayo mayang aga, Doc. Hindi na yan. Na-train na yan ni Ma'am Van, Action Boy, si Doc. Isang iya mga buddies. Ang buddies, hindi mo lang mo nagdabaklan na sa... Hindi na daw, lain na daya. Huwag na tulog. Nabalang ko lang yan, double body. Sinapay na, diba? Namit na, Action Boy, no? Yes! Yes. Double body. Amo na sa una nga, kung yun na bakal, pero may kayo dali ka mabusog lahat. Double mo! Double mo, syempre. Mas may palaman pa na, no? Na magtanaw kasi nibla may double pa na iya. Sa unang sini, may double na mo. Anong double? Hindi, blanco din may pelikula gid gagawa, may double na sa may lain nga pelikula pagid bala. Duha ka pelikula. Amo na. May double. Paano ka na ako makakonsentrate lang tao? Hindi tanaw ko sa pelikula tapos na may isa pag pelikula, double. Double movies. Two movies mo silingon. Ay, salamat na gets ko. Stand by sa dugang nga mga balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Kag sa detalye, Balita International, 15 kamatao nagkalamatay samtang madamo ang ginapatian missing matapos ang pag-alburuto sa bulkan Yarangongo, Democratic Republic of Congo. Suno sa United Nations Children Fund kon UNICEF, may arasang 150 ka mga kabataan ang nabulag sa ilang mga ginikanan bungod sa insidente samtang iban ang gindala sa kaingon nga lugar sa Goma. Naglabot naman sa 8,000 ka matao ang nagtabok sa Rwanda para dito makapangayos ng bulig matapos ang natabo nga pag-alburuto sang bulkan. Samtang ginpahayag naman sa Goldman Sachs nga ginapabot nila ang presyo sang langis nga magsaka sa $80 ang kada bariles sa ikapat nga quarter sa tuig. Kag ginapahayag nga ang merkado ang nag-underestimate sang rebound sa demand
bisan pa sa posible nga pagbalik sang supply gikan sa Iran. Bisan pa nga magasugod na ang Iranian export sa July, ang Brent prices magalambot gapon sa $80 sa fourth quarter. Ang presyo sang langis sarurot ni sa naligan simana pagkatapos nga ang presidente sang Iran nga si Hassan Rouhani nagpahayag nga ang Estados Unidos ang handa na nga kakason ang sanksyon sa oil, banking kag shipping sectors sang Iran. Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 48 pesos kag 1 sentimo, Singapore dollar 36 pesos kag 21 sentimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 19 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, naghakot sang award sa 2021 Billboard Music Awards ang Korean group nga BTS. Mayara sang kabilugan nga 4 ka award ang ilan nakuha. Ini ang ginalakipan sang top selling song bangod sa ila kanta nga Dynamite, top duo group, top social artist sa sulod sang 5 ka tuig, kag ang top song sales artist. Sa una kay gaynan ging kanta nila live ang bago nila nga hit song nga Butter. Tuma naman ang pagpasalamat nila sa ilang mga fans bangod sa pagkilala sang ila mga hinimuan. Sa balita sa patag sa sports, nangin hero naman si Trae Young sang ginpangunahan ng Atlanta Hawks sa una na pagdaog sa Game 1 batok sa New York Knicks sa score nga 107-105. Napasulod ni Young ang yatira sa pihak nga may nabili na lamang 0.9 seconds sa fourth quarter. Agon nga kibuton ang Knicks, ilabi na mga fans. Nabudlayan ang Knicks nga punggan si Young halin sa sugod pa lamang kag nagtapos ini nga may 32 puntos, napulo ka assist kag 7 ka rebounds. Wala man sang untat ang suya sang kapin 15,000 ka New Yorkers kay Young nga ginpasugtan magtan-aw sa bantog nga Madison Square Garden. Ginaglambot man sang ulang katuig antes na qualify sa NBA playoff sa Eastern Conference ang Atlanta Hawks. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Kag sa atin yung mga ka-action, Happy Tuesday, everyone! Happy Tuesday sa Yes. iyo, Aksyon Dorel. Sa iyo, Aksyon Dorel. Yes, dapat Action Boy, aga pa lang, or morning pa lang Action Boy, grabe ng imong energy para the rest of the day, mangin maayong imong adlaw. Muna siya. Kaya hindi- Start your day with positivity. positivity Yes. and energy. And the positive energy. Correct, no? Correct. Oo. Kabudlay kung May negative energy. Oo. Muna siya. Amo na siya, Action Boy. Kung early pa lang kusmod ka na, te The ang whole bilog day. mo nga Adlaw. adlaw, makusmod ka na lang gid na. Okay? So, start your day with a smile. Yes. Start your day with energy. And the rest will follow. The rest will follow. Correct. Mga good vibes Yes, masulod ng Action Boy. Agree ko the Action Boy. Yes, diba? The best policy. Good morning, Gleana. Sa taga Green Muscle, ha? Green Muscle to. Kay muscles na yan. Muscles. Muscle, ha? Ang spelling ano be? Mussel. So, muscle. muscle. Gani hindi kay muscle. Amo nang nagtalang ko gapon kay green muscle. Nagtalang ka, Gidja. Muscles. Pero may lang natultulan mo. Natultulan Very ko. good. Ara man nagili sila sa green shell. Green shell gali na sila ang asosasyon nila. Green Muscle. Grower. Kay Nestor Igang Dara and Ivan Malio. Good morning sa inyo. Saan mo ko nung napadala ang green shells? Ay, hala, nanukot. Hindi na nagambal man to si sino. May nagambal. Section E, nagambal nga Bayran ko man niya. Ha? Bayran ko man. Oo. Kaya mo sana sa mahata. Hindi, saan mo papadala? Ay, Tom, kuno maabot. Hatag Tom. lang kuno ni Tom. Tomorrow. Kasabot sang Tom maabot. Tomorrow maabot. Hatag lang kuno ni Action Boy. Ay, di. Hindi, bayran ng Action Boy yan. Wala na mo ng Action Ida na ibayad ng Action Boy. Kay libre nila hatag mo. So, ikaw kay insist ka mabayad ka. Pa-hero-hero ka kuno abi. So, kami lang matungan actually din sila ibayan. Okay man na? Sige. Hindi mo pagpanubuan ha. Kaya ikaw, libre naman lang to. Nangyari lang yung 20-20. Hindi na yaan mo, Action Boy. May Shopee naman kita manag-abot. Sige, good morning. Anyway, ang aton nga balita special Action Boy aton padayon nun ining mga baby names bala nga hindi pwede mapangalan sa mga bata sa iban iya nga
pungsod. Dali ka sa Bacolod, kung magpa-vaccine ka, di ka maparegister online. Oo, Action Boy, Sa online. din yan visit lang nila ang kay EOC? Kabudlay, ito sang link na ginatag. May tiwa. Basta ara sa Bacolod PIO. Nga page. I-check nyo lang dira ha, mga ka-action. Arada ang link kung di ka maparegister mag-vaccination. Yes, Sige. Sige, kag sa, ang sugpo na Action Boy, sa aton balita special. Aryo. Mga baby names, hindi pwede. Oo. Good morning, gali sa tanan nga taga Sumag, River. elementary, hindi Sumag, high school, diba? High school na no? Oo, sa dinaway kung Sumag balong ko National dinamin mo. High School. Sa Sumag. Kasi sa Sumag May River, sumag good morning. elementary man mo. Ha? May sumag elementary man. High school ni Action Boy. Good morning sa inyo, mga teachers ng Sumag yes. National High School. Sila ni Sir JB Dasilio, good morning. And si Kagawad Milagros Alit, ara man siya. Kag sa tanang nga taga Sumag River, good morning. Di ba, kamusta man sila? Good morning mata sa ila. So, ang una Action Boy, kagapon, madumduman mo sa Saudi Arabia, hindi to ya pwede pangalanan sing Linda ang imong mga bata. Kag Maya, kag Emir, Yara, Lauren, hindi pwede to. Sa Dina? India? Sa Saudi Arabia. Saudi Arabia, Oo, oo. kaya hambal nila, not in line with social tradition. So, ano to amo to yung reason. So, next Action Boy, kaga, di ba, hindi man pwede sa Iceland ang letter C ga start. Magani nga Conrado, ikay mo niya. Oo. Pwede na ya. Yes, pwede. Kay What's Kaya the mo. name of your baby? Conrado. Conrado. Pwede na siya. Basta Conrado kung adlaw kung gabi Connie. Kalain. So, next Action Boy, Con. Ala, kalain. Kay friend na sila ni Ani Batumbakal. Ay, klaro kay Ani Batumbakal? Hindi. Ang gabi-gabi na lang sa disco. sa Kanta first ko ko. lang. Kanta Yan mo na kalain. siya. Sila na ni Magdalena. Okay So, Reaction Boy, ang next, ang Friday, nga ngalan. Or any, At hindi pwedeng Friday? hindi pwede. Any Dito day yan, of the week, hindi man pwede. yes, dito yan, pero dito niya sa sa Italy ni siya yan. Kaya okay. diri sa aton, may kilala ko yung Friday, yung Oh, Friday Sulinap la. Kapitan sa una sa barangay Villamonte. so kung dito siya sa Italy, hindi na siya pwede. Dito. Tuesday, hindi man. Hindi man. Oh, si Tuesday Vargas, kilala mo. Hindi. Oo, ang artista. Wednesday, kilala mo? Away pa ko sa malutihan ng Wednesday. Pakilala, takakaroon sa Ang iyo. month ya, pwede? Wala din nakabutang. Pero ang ano lang hambal ni Action day. Boy, ang day lang. Kaya ginakabig nila in Action Boy nga ridiculous or shameful. Kauluya. Oo, nga haw. Ano ba? Tawag ka Friday. Ako na ilay. Kauluya. Sabi na. Kauluya. Guro kayo wala ka rin mapinsaran iya. Ang adlaw iya mong ngalan mo sa bata mo. Damo na guro sa ilay ya. Amo na guro. Sa aton niya, buti guro kay Friday sa natawag, ngalanan sa Friday. Yes. Tuesday sa natawag, si Tuesday ngalan siya. Natamad guro ang palibog lang. Tapos kung gagaulan, rainy. Di ba meron? Rain lang. Meron pala rainy. May rainy. Oo, ay nano mo naman. May kilala ko nga rainy, pro R-E-N-E. Tigin lain lang gurong spelling. Rainy. So, next Action Boy. Sunny gani. Ha? Sunny. Uy, side up. Pagida yun. Itlog na gani. Sunny side up. So, next Action Boy, ang, hindi dito pwede kapangalan sa sa Switzerland, sa mga brand names. Brand names. Name. Colgate. Nasili ko. Brand name na, hindi ka pwede mga lanan. So, kinang lanay ngalan sa imo, toothpaste. Para may brand. Aan ko, boy. Hindi ba? Pwede. Bayad ka lang karon. So, hindi ito pwede, Action Boy, like, ngalan, bisang mga brands ng car, especially mga luxurious, Action Boy. Hindi ka siya pwede. Hindi pwede. Mercedes, hindi pwede? Hindi. Kag Chanel or ano man da, hindi pwede, Action Boy. Mercedes, hindi pwede. Mercedes, hindi pwede. Hindi. Hindi ka pwede. Kaya ngalan na siya sa ano mo, kay luxurious, Action Boy. Basta luxurious brands, bawal to sa Switzerland, ipangalan sa imo bata. Ang laing ko lang ng bata mo Mercedes-Benz, pero kung Mercedes lang yan karon.
Ato yung mo managyapon, sounds like Action Boy. Hindi ko nabasa, hindi kagi kasunod sa Switzerland, persona non grata, hindi ka rin nila, kagi na-insist. Ay, kalay. So, next Action Boy, sa, di naman yung lugar, Switzerland man Japon, bawal, takadamos ang bawal, di sa Switzerland. Bawal to Action Boy, ko ang ngalan sa imo bata, isa lang gid bala ka letter. Like J. Pwede. Si Sir JJ, pwede ito yan. Dua. JM, pwede. Pwede. Dua mo ka-letters. Kung isa lang ka-letter, hindi pwede. Hindi pwede. Balo ka, ang isa ka-letter, nasa kuha na, nakita ka sa black, Man in Black? Wala. Men in Black, kita ka? Wala. Ang mga agent pala nang gagaway sa mga alien. Oo. Men in Black na sila. Ang ilang nga ngalan niya, isa lang ka-letter. Agent J, Agent Z, Agent, muna bala? H. Mga na sila yan. So dito sa Action Boy sa Switzerland, ginadilian na to ha. Kaya may story na to gan Action Boy nga may parents nga gusto nila bala i-honor ang lolo kag lola na blasang bata. Te ang ngalan sang lolo kag lola sang bata si Johanna kag si Joseph. Te gusto nila J lang ang ipangalan. Te wala ginsugtan sang court sa baylo gin-suggest nila Joe. Kaya pareho man nga Johanna kag Joseph man. So, Joe. JJ dapat. Oo. Tika Joe ilayabe. Joe. Nga ginalali sa sila. Nato ng J ko niya, J-A-Y. Una. Sabad, no? Yating dapat Jai. Yeah. No. The spelling of the name of my child is J-A-Y. Okay. So you should pronounce this as Jai. Sige, hagi Action Boy. Mapalusot ka dyan, no? Oo. So, sige na, next na. Kaya nga, inuha ko ang oras. Yeah. So, next Action Boy, ang Sarah Action Boy, nga may H, hindi na to pwede sa Morocco. So, Sarah lang ganyan, Sarah. Do kape na. Sara-sara na ya. Doble na ya. So, kay nga Action Boy, gin-band nila ang Sarah, nga may H. Kaya, the spelling is to Hebrew ko, no. Ang mananghambal sang Morocco. Gusto nila yan daw, gusto nila daw Greek lang yan. Doon ka mo lang naguro so, meaning, pasok to si Sarah Duterte. Kaya wala pa niya H ang ilang, so, si Sarah Geronimo, medyo hindi siya pasok. Medyo Hebrew. Medyo Hebrew. So, hindi siya pwede sa Morocco. Okay? So, ang last Action Boy, aring mga ining may mga, bala Action Boy, mga diacritical marks, bala. Kita mo ng Jose. Ang ibala, di ba, may diaresis na tawag sila mga. Rene. Ang Rene. Para Rene? Okay. Ay, nano nga. Kay Jose, may ako naman. Jose lang mo. So, Jose, nga may, basta ang mga spelling, nga may ginatawag na nga diacritical marks, or ang mga, may sa babaw. May kuwit-kuwit sa babaw. Like, mag-pronounce ka sang cafe, bala mo na. Di ba, may inat, ang sa babaw, sang ido, may diacritical marks na tawag. So, ang Rene, kung lalaki, Rene. Kung babae, may diacritical mark na siya kay Rene. Gali. So, hindi na to pwede Action Boy sa California. So, dapat kung ang Jose mo, Jose na lang yun. Kaya saan may San Jose sa California mo? Tiyan mo na, Goro. Okay, sige. Kaya nga to. Alright. Start your day with a smile. Kagambal ni Nene Fe Capaniel. End your day with a smile. Yes, of course. Smile because you can. Smile because the word, smile even, even though, you have no teeth. Smile though your heart is aching. Sining ko, smile though you don't have teeth. Correct. Karon ko no to hambal ni M sa mami M sa boso. Ang ano? Tubala. Karon gali. Sige. Standby na sa Action Hotline. May kaupo ninyo sa Action Brian Morden. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.